earphones kag headphones. Nakahibalo bala ka mo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo. Hanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! In Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 2 sa hapon. Welcome na mga kabiran sa pagpangalagad sang Duralex Headlex. The law may be harsh, but it is the law. Sumayong hapon kita sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo sa liwat.
subong adlaw kita iya sang Domingo, no? Pet sa 6 kita sa bulan sang Marso, tuig 2022, kag sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia, updi naman ninyo kami, no? Tubtoba. Let's ang takna sa subong yang hapon sa pag-discuss ta sa pila iya ka mga tupiko legal, problema legal nga ginadangop diri sa ato nga pala tuntunan sa Duralex Sedlex, no? Mangin kaupod naton, of course, ang aton iya nga abogado sa kahanginan, si Attorney Marvin Taniada sa subong iya nga hapon. May bisita man kita subong iya nga hapon, nga luyag magpangayo sang legal advice, no? But before that, hindi ko na pagpadagayon pa, i-welcome na naton diri sa aton nga palatuntunan sa Duralex Sedlex, ang aton nga abogado sa kahanginan, Attorney Marvin Taniada. Attorney, maayong hapon. Mayong hapon bubuan kag sa tagpalamati sang Bombo Radio. Ang Duralex Sedlex, ang inyong abogado sa kahanginan, Attorney Marvin Taniada, handa na mag-alagad sa inyo. Bumbuan. Yes, Attorney, no? Sariwat, maayong hapon sa imo, kag sa aton nga mga kabombo. Attorney, ayarit diri kid may bisita diri sa aton sa studio sang Bombo Radio, no? Luyag pangayo sang legal advice, no? Anong mangayo siya, Attorney, sang legal advice kay man may problema ni siya, no? Hambal niya una sa last time to sa social media, no? Ginapakahuyan siya and subong may ginaakusaran siya amo sina, no? Ngaway niya man iya nga ginhimo, no? Gusto niya lang magpangayo sang giya, Attorney, kung anong pwede niya mahimo dire kay gusto niya magpasaka iya sa nga kaso, no? So ipasaysay ta sa iya, Attorney, kung ano gid ang iya sa nga punto sa pagpangayo sa sining legal advice sa aton subong nga hapon. Ari siya diri sa studio, no? Pero through communication line kita, no, magpakig-angot sa iya. Mama, ayong hapon sa imo. Upod mo diri si Yes, upod mo diri si Bomboan kag nagapamati naman sa subong yang hapon si Attorney Marvin Taniada, no, para maghatag sa imo sang legal advice, okay? Ma'am, liyog ko say-say sang imo sa nga problema, no, kag kung ano para mahatagan ka sang legal advice subong sang aton iyang abogado ni Attorney Marvin Taniada. Ma'am, please go ahead, ma'am. Amo ni lang ako na problema mo ay Attorney. Sige, go ahead, ma'am. Yes, ma'am. Hello? Sige. Go ahead, ma'am. Go ahead, ma'am. Sige na. Okay na, ma'am. Oo, go ahead. Sige. Ang kamisa ko bala, tawa sang procurement naman, 2019 kami, naghintay lang niya kaso, tapos na business. Lari din ako, namo nang inaano ko, i-price kaso, masina. Tapos, ang mga kita, amo nang doon nag-abot din na mga punto kay maliara naman kung subong nga naman sa akon. Din ako. Okay. Ma'am, ma'am, doon di siya balanon gawa Bombo Anthony. Basi naga-loudspeaker ka, ma'am, or steady mo lang, ma'am, ang imo nga telepono sa imo baba dampi para hindi ka mag-fluctuate bala, hindi mag-utod-utod ang imo signal. Sige, beliwat hambal, ma'am. Amo na pala pagkadini na kadto ko sa hulog justice na ko legal advice, kinanglan ko did nga manikagi ko yung abogado. While man ko sa parta nga bala igasto nga kung magpandig ko abogado. Amo na nga sa ulihi naman ko nila kay may ginabantayan ko na nga tigulang bala ang balay sang tigulang sa tubang sang balay namon. Na pautod ako sang kahoy nga ginlisensya ko man sa tag-iya, ginilagta naman ako sang purokirma namon nga bana sang babayi nga nag-akusar sa akon. Okay. Tapos,
Ang apat ka kahoy nga binutod nga nagakas sa kuryente, nahimo 11 ka puno. Mm. Ang balay nga natumbahan sang lubi, ang mga tunog ginkawat sang bata ko, pag ang plywood ginkawat ko, ginbutang ko sa balay ko. Kaya nakaparipir ako sang balay ko. 2021, pa kami nagintahalin dira, gintagwa ako, nga hindi na ako magbantay, pero may balay gid kuya nga ako, sa tubang man sila nga balay. Sinilang siya yan nagkadto, dre, ang tag-iya, kay sa Manila na, kay ginasulsula na sa sang prokirma namon. Sang October, din pabarangay na ko na sang prokirman, kagin petisyon na ako sa purok namon, nga pahalinon niya ko. Hindi siya kakahalin sa akon tungod nga ang duta kag balay nga ginaistaran ko ang tag-iya utod ko. Amo sina. Amo na subong, hinabot yan naman ko. Kaya nagtapusan na kami kagdapon sa barangay sang tag-iya sang balay na dakuti sa tubang ko. Ako saran ko nila, pasaka anak ko nila kaso. Sa amo lang na. Ano nga kaso kung ano may pasaka sa imo, ma'am? Kay sa barangay, at bangay kami, ang nabutang sa sumon, malicious mischief. Amo silang nakabutang. Mhm. Si involvado na nadang ako nga bata, kaya may nagatudlo nga bata ko kunong nakita ng wasang ken. Pero ato nga sin, hindi na tumapuslan, hindi mo na maasok. Ara ko sa balay ko. Oo, diin mo kuno na ginkuha sa balay nga naga-caretaker ikaw before. Oo. Mm. Wala ako sweldo sa kasulod ng 3 ka tuig. Wala ka kasweldo. Wala ko ginasilduhan. 2018 mula 2018 hanggang February 2021. Okay. So ano, why mo sila ginsukot? Wala. Kay tungod na sa kaayo niya nga ginapakita sa akon, mayo man ko, may man matagaan niya ko kung magkadto da sa kada tuig 500. Amo lang na. Mhm. Okay. Wala ko binulan sa iya. Okay. Mhm. Okay, sige. So karon, ang gusto mo matabo kay tungod ka pasakaan kanila kaso kung ano ang pwede mo mahimo dira. Oo. Okay, sige. Kaya ang akusasyon sa imo, amo na nga nanguha ka. Akusasyon sang sin kag sang kahoy nga ginpautod mo. Ang kahoy din kautod ko. Okay. Ang apat, sa kahoy nga nautod. Ari, kompleto ko din. Maging pang picturean ko at sa balay ko. Okay, sige. Attorney, anong pwede niya mahimo sa ni attorney? Ano siya, ano ginabantayan niya? Balay man lang? Anong ginabantayan mong hambal ni Attorney Tanyada, ma'am? Balay or tigulang, no? Balay. Balay, kag may mga kahoy na da. Balay. palibot. Balay. Oh, Okay. Wala tawo. Wala tawo. Balay nga wala tawo, attorney. Oo. Di karon ang bali daw ikaw ang caretaker pero wala ka sweldo. Yes, siya ang caretaker. Nakosildo. Milo 2018. Wala ka sweldo. Wala. Ano ang Hasta February 2021. Ano ang imo ebidensya nga ikaw gidyagin tugyanan dira nga mabantay sang balay? Ang mga tao daw tahambon. Ang katupad ko. Nakabalo nga wala ako ka na man bantay sang balay. Wala ka man niya sing sing kasulatan nga appoint ka niya be. Masiling bisan sa sinulat lang nga amo na ang inyong imong ngalan. Kaya mo na sa ugod sa amo ni nga adlaw magabantay ikaw sang balay, pagabantayan nimo. Pagkatapos pag-untaton lang naton kung ako na mismo ang magbantay. Bisan na mo lang na nga sulat wala gid. Wala ko sweldo, wala. Oo, wala man Hindi ganay pero ang kasulatan.
Wala. May kasulatan Wala. ka mo? Ah. Wala. No, wala kita sing ebidensya nga designar kaniya nga mabantay sa balay mo. Ama balay niya. Okay? Oo. Dapat kay naga-claim ikaw nga ginpabantay ka, dapat bisan nga sinulatan lang na sa bansil-bansil sa sigarilyo, nagsulat siya sa imo nga amo na sugod karon nga adlaw, ikaw na magabantay sa balay nga ini. Oh. Di dapat may mo kasi na para nga adto sa iya naton sa may labor para nga wala iya ka ginbayaran sang nagakaigo nga sweldo na bilang manog bantay sang balay mo. Tingin mo na ya, aligasyon lang pero ti wala mata sang supporting documents nga bayad siya sa imo sang nagakaigo nga bayad. Okay? Oo. Ang ikaduha mo nga pamangkot, sino nag-akusar si imo sang malicious mischief? Ang purok president o kon ang tag-iya sang balay nga ginabantayan mo? Asawa niya na nag-akusar sa akon. Sino ang nag-akusar gani? Ang asawa, sino na siyang asawa? Ma'am, siya ng tag-iyas ang balay? Hindi. Ang asawa sang purok chairman. Tinga siyang maakusar sa imo? Ang iniya subong, ang nag-akusar sa akon sa barangay, ang tagiya sang duta, sinilang na sa nag-abot. Okay. So ginakusarya ka, malicious mischief? Oo, kay amo na ang nakadutang to sa barangay. Abot ko na nag-abot sa korte. Okay. So ang tag-iya na ginsang balay attorney nag-akusar sa iya sang malicious mischief? Paano kuno na anong ilabas yan nga nag-imo ikaw sang malicious mischief tungod kay nagkaladula ang plywood, nagkaladula to mga ginpasarahe, ginpatumba mong balay ang iya nga ang iya nga kaoy ginpatumba mo. Oo, pero may conversation kami, may record sa akong cellphone, nga kauganay namon, may Facebook pa, may video call. Anong record, ma'am? Anong gahambal sa record mo? Ginpasugtan niya ka? Ma'am? Anong hambal dira sa ebidensya mo? Nagpasugot siya nga mautod ka sang kahoy? Oo. Kay ang hambal ko siya ay sa tubang si Itay, 3 ka puno ang ginutod na kahoy. Di ina ang cellphone na nga nag-video call ka, iya ginaya nga cellphone? Iya number. Iya number. Sa Facebook. Okay. Amo ni makadto ka ta sa kwan. Kaya akusado ka, makadto ka sa PAW. Dira sa Hall of Justice, sa PAW. Oo. Di nato wala ko abogado. Oo. Di kung magsiling sila nga tipay mo ka to sa sagwa sang affidavit, yung abogado yan manukot din na. Gani, amo na pag-imo nila sa complete affidavit. Kung wala ka kwarta, amo niyo, pamate. Kung wala ka kwarta, dira man gyapon sa 3rd floor sa Hall of Justice, sa na opisina sang IBP or Integrated Bar of the Philippines, katong bangalang da, ang opisina sang piskal, kag sang opisina sang IBP. Dira man gyapon na sa 3rd floor sa Hall of Justice. Dira na. Bakadto ka dira kay may free legal assistance ang IBP. Okay? Kay attorney Alminasa. Nakakadto na ko na sa legal advice sa 3rd floor na sa IBP. Sa IBP. Integrated. Ano siling sa Integrated Bar of the Philippines or IBP? Sang party sa hindi na sila na kaso. Ang iniyang dag-o, wala ko pa nito nakakadto sa Hall of Justice. Ang ato lang ang nauna nga kaso, ginkaso sa akon, motong pangayuan police advice. Okay. Sige. So, amo nang himuon mo, ma'am, ha? Ang advice ni Attorney Tanyada sa ikaduha mo niya kaso kay lain naman ni siya. Ang balon mo nga wala ka abogado kay ginakusar ka.
no, para makapangayo ka dito sang abogado kung ang bali attorney kung hindi sila kung kinanglanon nga mahimo ka sang affidavit tapos wala hindi sila makadto ka naman sa third floor dira sa IBP Integrated Bar of the Philippines ng Botambalon, ma'am. So dira ka basi makapangayo ka dira sang assistance sa ila. So amo nang himuon mo sining ikaduha nga akusasyon sa imo, ma'am. Oo. Klaro na sa imo, ma'am? Oo. Okay, sige. Amo na attorney, okay na ina attorney? O makadto na siya sa IBP kay may libre dira nga legal assistance ang IBP. Yes. Pati ang imo nga complaint affidavit sila na may mo. Okay. Okay. Sige, ma'am. Amo nang imo himuon, ma'am, ha? Para mahatagan ka to nila sa legal advice kag mabuligan kanila. Ma'am, salamat, Ged. Sige, salamat. All right. Sige. Okay, sige, no? Attorney Tanyada, ano ganit man? Ang pareho ni sa iya attorney ang pagpautod sang kahoy although kung naglisensya man gid ya kag may proof man gid siya attorney why man na problema attorney no? Oo, kung naramdaman na preserve man ang ina nga kuan nga video call. Kag pagkatapos may kuan sila, may conversation sila, may pahanugot. Inang account iya gina isang tag-iya. Oo. Pwede na mahimong ebidensya kay man mga electronics evidence pwede naman mo. Gani man. So, subong niya admissible naman na sa korte attorney. Yes, mga electronic generated nga mga ebidence. Yes. Kita mo sa cyber cybercrime. Correct. Oo, mga accepted ka na evidence. All right. Basta iya lang gid na iya account. Di ma-verify man na sa sa NTC, sa National Telecommunication Communication. Okay, sige. With this, Attorney Tanyada, thank you so much for your time, Attorney. Yes, Bambuan, kag maayong hapon man sa kay Joseph Pacifico sa San Enrique, kag isa pagid kay Joseph Mandira man sa Zona 5 Valladolid. Maayong hapon sa inyo tanan. Ang inyong abogado, thank you gid Bambuan. Yes, Attorney. Kag sa imo tagpalamati, ang inyong abogado sa kahanginan, Attorney Marvin Tanyada nagasiling. Good afternoon and God bless. Basta Radio Bombo. Salamat gid sa ato ang abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada. Wala naman kita yung mga kabira namin nabiling nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Dr. Bombo. Mangin kaupod ninyo si Bombo Lianizil Minado. Sa gihapon, no? Madam Christina, welcome. Kamusta ka mo dira sa Germany, no? Kay lapit gid ka mo sa Ukraine, no? So, kamusta dira? Anong epekto sa inyo? No? So, salamat gid sa mga kauturan taga-monitor sa aton sa gihapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani